Grupo ni Councilor Plaridel Nava nagpasaka na sang kaso batok sa mga opisyal sa DPWH kag IBC natuhoy sa Depektibo nga Ungka Flyover. Anay Senador Drilon desmayado sa natabo sa isa sa iya legacy projects. Inigin tutukan ni John Sala. Alas 3 kahapon sang hapon nagpadulong ang grupo ni Iloilo City Councilor Plaridel Nava sa opisina sang Ombudsman kag formal na nga ginpasaka ang kaso administratibo kag kriminal batok sa apat ka opisyales ng Department of Public Works and Highways nga sanday anay DPWH 6 Director Tiburcio Canlas, DPWH 6 Director Neri Bueno, Assistant Regional Director Jose Alfruto kag Project Engineer kag OIC man sang Construction Division sa DPWH 6 nga si Ormel Santos, kag sanday Helen Edith Tan kag Allen Sontan nga mga opisyal naman sang International Builders Corporation. They will evaluate the evidence. Kung kulang ang ebidensya, they will require the DPWH to produce other documents. If not, they will outrightly require them to submit their counter affidavit. Kadungan sini isa man ka condemnation rally ang ginhiwat sa atubang sa opisina sang Ombudsman upod ang pila ka mga progresibo nga grupo. Para sa kabansang pumununo nga nauyang diri sa Ungka Flyover. Ginatinguan sa GMA Regional TV 1 Western Visayas nga makuhaan sang pahayag ang mga individual nga ginpasakaan sang kaso ni Nava. 680 million pesos ang pondo sa pagpatukod sang masobra 400 meter nga Ungka Flyover. Ang isa sa mga nagpatigayon na gunmahuman ang proyekto nga si Anay Senador Franklin Drilon, dismayado sa natabo sa ginakabing sini isa sa iyang mga legacy project. Of course, you can. I'll be telling a lie if I say I am not disappointed. I am disappointed. But these things happen. And not only here, but in other projects of government. Sa phone interview naman naghinyo sang suporta si Councilor Nava sa Anay Senador, agud may manabat sa nauyang nga kwarta sang mga pumuluyo. So paano ma-appreciate ang tao o paano magdumdumang nga, puro lang negatibo ang komentaryo ng tao. So I hope Senator Drilon will help us get justice. Upuan kay si Dito Duque, John Sala para sa GMA Regional TV Early Edition.